Nagdangat na sa 104 ka mga pamilya o kung 361 ka mga individual ang nag-evacuate sa Phinma University of Iloilo kagabi bilang preparasyon sa pag-abot sang Bagyo Tino. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Sila Dosa sang Ortiz City proper, iagin pahayag nga mga nag-evacuate ang pumuriyo nga nag-istar malapit sa coastal area. Sunog kay Dosa, 3 ka panalgan ang na-occupy kay kinabulubanta nga 5 ka pamilya ang nagtinir sa kada classroom. Ang senior citizens kag persons with disability ang ginpahamtang sa ground floor. Dugang pa may relief goods nga ginpanghatag ang Department of Social Welfare and Development. Agud may harapan sang food pack sa mga evacuees. Pahayag pa sang opisyal, nagaluto lang ang mga barangay official sa barangay hall kag ginadala sa evacuation center bangod hindi sila pwedeng makaluto sa sulod sang eskwelahan. Paday naman ang pagmonitor sa otoridad sa evacuation center kag ginalauman o kung ginapaabot nga may magadugang pa nga mga evacuees subong nga Martes. So far ang sa evacuation diri subong sa UI Phinma daw organized na gid ang nila pag sisamon daw ang mga pumuluyo daw na civilized naman sila nga sa diin ang pagluto wala gid diri panugot samon dason ang paghugas ang mga household sang UI ginasunod na nila. Mga goods nga halin sa CSWD ug sa aton nga city government. Bali mga canned foods, bali isa kasapo nga bugas. Nabalian ang kabayang sang pahayag ni punong barangay Sila Dosa sang Ortiz City proper.